Mga kapuso, makitaan sa video nga halos na okupar sang mga lutak ang iningadalan sakop sang barangay Igbarawan sa Banwa sang Patnungon, Antique. Ini matapos nagluntad ang mudslide sang tinalikdan nga Setyembre 25 kaginsundan pa sang Setyembre 27 sang kaagahon. Suno sa MDRRMO, ang mudslide posible resulta sang malaing nga tiyempo humalin pa sang weekend. Amat-amat naman nga nahawanan sang DPWH kag MDRRMO ang lugar kag nalabayan na sa mga salakyan. Wala naman sang naapektuhan sa mga 20 ka mga pamalay nga lapit sa lugar, apang ginabisuhan ng mga ini nga mag-aligmat. May mga barangay officials kag MDRRMO personnel man nga hugot nga nagamonitor sa lugar. Sa babaw bukid na tana mo ma'am ang upland sana, something clip sana, tapos may sapa sa babaw. Di ang due of heavy rains, naglumbak ang lupa. That's why nga nagbumigay sana.